Sa Good Vibes, isa ka isla nga wala sang supply sang kuryente natalana nga matagaan sang kasanag pinaagi sa solar project. Pati kababayinan ang matagaan man sang palangabuhian. May report si Romeo Subaldo. Malapit sa isla sa Molocabok sang Sagay City, may isa pagid ka magamay nga isla, ang isla sang Matabas. 150 ka mga pamalay ang ari diri, kag may kapin sa 700 ka mga individual ang nagapuyo sa isla. Kabahin pa ini sang barangay Molocabok sang Sagay City. Bukod nga isa ka isla, problema sang pumuluyo diri ang supply sang kuryente kag ilimnon nga tubig. Sang Lunes, ginunsar ang Repower Matabas Project sang Negrosanon Initiative for Climate and the Environment o KUNAIS kadungan sang selebrasyon sang International Clean Energy Day. 150 ka mga puluyan ang tuyo sa grupo nga masugaan pinaagi sa solar energy. Sunod sa Secretary General sa NICE nga si Joshua Villalobos, mas nagakadapat nga renewable energy ang magapahapos sa kabuhi sa mga pumuluyo sa komunidad kag hindi lang ang dalago nga korporasyon. Ini nga pagdamo sa renewable energy sa probinsya hindi lamang para sa ginansya sa mga dalago nga mga korporasyon, kundi para gid sa kauswagan sa mga magagmay nga mga komunidad nga dugay na nga wala sang access sa kuryente. Ang ini nga proyekto, panugod pa lang sunod sa project manager nga si John Dyrick Dormis. Tuyo sang grupo nga mabutangan man sang solar lights ang mga dalanon, charging stations para hindi mabudlay ang pagtuon sa mga kabataan, kag solar-powered desalination facility para may ilimnon nga tubig ang komunidad. Kita makahambal nga iyagit ini sa mga residente sang isla sa Matabas. Paagi sa Repower Matabas, aton buligan ang pagganas ng mga lokal na teknisyan sa solar. Aton man makita nga diri ang komunidad nga nagapanguna sa proyekto. Aglabi na gid ang partisipasyon sa palangabuhian sa mga kababaihan. Ang ini nga mga pasilidad, iga-manage sa kababainan para mayara man sila sang income kag sila mismo mga dumala sa sini nga mga proyekto. Ang ini nga proyekto sarang mangin modelo sa iban nga mga isla nga matinlo nga enerhiya ang gingamit sa pagpahapos sa pangabuhi sang pumuluyo. Mabalani sa iban, no? Mabalani sa iban, makadto na sila sa inyo, mga ayun na sila ideya sa inyo. Kung ano. Kaya ako, to see is to believe mo kung kisa, di mo ko mapati. Kung hindi siya makitaan niya, uy, hala, may andam na kalinata. Kantuan tato. Ang Repower Matabas Project suportado sang Honold Foundation, Sagay City LGU, Probinsya sa Negros Occidental, DepEd, Diocese sa San Carlos, kag iban pa nga mga partners kag stakeholders nga nagaduso sang energy transition sa mga isla. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.